Samtang Iloilo Police Provincial Office ginatutukan ang ginapahayag gun running activity sa probinsya sang Iloilo, ilabi na sa Quinto Distrito. Pagpamaligya kag pagbakal sang undocumented kag loose firearms posible gamiton sa eleksyon, ini ang gintutukan ni John Sala. Naglabot na sa 49 ka mga persona ang nagkaladakpan sa nagkalainlain yung mga police station sa bugas ng probinsya sang Iloilo nga nagahupot sa mga undocumented kag-loose firearms alin sang Enero tubdong Nobyembre 2024. Pinakauli nga nadakpan ang 6 ka mga suspect nga ginapasuri na gabaligya sa mga hindi lisensyado nga pusil sa entrapment operation nga ginpatigayon sang Criminal Investigation and Detection Group Iloilo Field Unit sa Barangay Kanoan, Estansya, Iloilo. Ginaadigar nga target sang grupo nga baligyan sa mga pusil ang mga political aspirant para sa 2020 midterm election sa Northern Iloilo. Suno sa IPBO, hindi malayo nga inigidman na tinutuyo sa mga nagapalaptas ang loose firearms bangod sa ilang monitoring. Posible nga gamiton ang mga ini nga pamahog sa tiun sang eleksyon. Pwede ini actually magamit nga ang mga loose firearms ini para sa aton nga eleksyon. Can be used nga during election nga may impluensya ng aton nga resulta. Particularly iti magamit ini sa mga intimidation. Kun madakpan suno kay Aranyo magapakatubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act number 10591 o kung illegal possession of firearms ang mga political aspirant o kung sinuman nga madakpan nga nagahupot sa mga hindi lisensyado nga mga armas luthang. So ang disqualification naman is nakadepende naman isa sa aton sining commission on election. But ara kami nga mag-provide sa nila sining nga mga kinanglanon. No, ang amo nabi, we are more on sa ginatawag na criminal liability. Upo, kay Hans Tisierto, John Sala. One, Western Visayas.